Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kasunod sa Diligid lamang madugay, ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-18 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kahanginan kabayontang oks lang ang aton sining pag sinalayo. Apisar nga walo ka mga positive sa COVID-19 ang nakarehestro kahapon sang hapon tubtob sining mga inoras kag sining adlaw pabuton ta naman kung mayara o kung wala kabayunta nga wala lang sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamati sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan oks lang nga aton sining pag sinalayo. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan dalonta mga balita upod ang mga report sa aton sining mga action reporters mabatian ninyo sa diligid lamang madugay. Plus ang aton sining mga kaaksyon outside sa syudad sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental.
Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon dira sa Negros Oriental. Kag sa Bugos nga Region 6 inopdanay kita sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Negros Occidental may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa Bugos nga Riyon 6. Amuning masakit-sakit gawa kay may ara pa kita nga mga alatipanon kag ti daw ara naman sila sa quarantine facility tanan-tanan nga mga nagpositibo sa COVID-19. Apisar nga damog-damogid man nimo sa Bugos nga probinsya sa pagkadamo, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Ini may kang tanan sa Bacolod kag probinsya may separadong sistema sa pagtatap sa mga OFWs. Reklamo nga ginpadangat sa Aksyon radyo plano nga aksyonan ni Councilor Salanga Angot Sine. Kaluluoy man to sang isa nga na interview ni Aksyon na Brian Morden kagabi. Tubig, no? Ano man nga sitwasyon ini man. Problema ng mga OFWs kagiban nga mga LSI nga yara sa mga quarantine facility nga nagapaabot sang resulta, pitik sintas ang pagtatap sila do hindi pa magklamo. Ay, nga pangabuhi ni ngaton man. Galing kay do probinsya, kadisto siya o sagay. Dapat may nagatatap nga uwa to siya mo kay OFWs. Uwa dapat ang matatap. Ultimo nga tubig do, hindi pa ka panghatag. Ay nga sitwasyon ni man. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Balay kag sari-sari store ginsulod sang kawatan, sospek nagpangawat sa balay na dakpan. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Philippine Army nagahulat pa sang implementing rules and regulations sa pag-umpisa sang anti-terror law karon sa gabi. Kalakip man nining latest nga isa man ka persona ginluthang sa isa ka lugar sa syudad sang Sipalay. Aton hibaloon karon dugay-dugay kay mga investigators dito pa sa area sa Kamindangan. So hibaloon tana karon kung magkahingabot diri sa aton sining pagpangalaga. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, bayulasyon sa pagpatuman sa anti-terror law, violators hugot nga pagabantayan sang Commission on Human Rights. Samtang sa aton sini mga nagapanguna man nga mga balita out of town sa area sang syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gutib, Lieutenant Colonel Robert Mansuito nag-confirm ngang isa sang ila nadakpan sa buy-bust operation utod sang pulis. Samtang sa balita naman sa Lakbanwa sang Sagay, igabalita ni Aksyon Common 40, COVID-19 patient sa Dakbanwang Sagay naglabot na sa 18 samtang 6 naman ang naka-recover. Samtang sa balita naman sa Bago City PNP, gabalita ni Aksyon Percival Villamor, 31 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation sang Bago City PNP.
Balita naman sa News Center, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, mabatian sa diligid lamang madugay ni may kangtanan sa palayag ni House Speaker Luis Raymond Villafuerte. Nagpanugyan sa Lopez family nga ibaligya ang EBS-CBN kon matuod nga ila ginaulikid ang 11,000 ka mga empleyado. Nga ibaligya nila kung may bastante man lang sila nga inughatag sa mga empleyado nila nga 11,000 kabilog ni. Samtang Food and Drugs Administration wala gin panugyan nga maggamit sang mask nga may valves. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Kamustahon ta sa diligid lamang madugay. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon sa mga kaaksyon tadirang nagatutok na sa Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, ginabi-abi na namon kamo kag ipadala lang mga mensahe ninyo kaya tagan tanay talupangod sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa aton sining Facebook lovers sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Kag sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Bukad-bukara lang da pag may time kag magrobasa sa mga balita nga na-miss ninyo mga kaaksyon. Sige, daligid lang matagtanay pila ka mga commercials kay Tikit-tikit ang orasan ta, standby sa mga report sa aton sining mga action reporters, mabatian sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Corporation. Ayos, mayo lang ang pagpamati sa kay Babes Navarro Hortales Baligwas. Ga-monitor gid siya always sa radio. Ay, pretty si Babes Navarro Hortales Baligwas. And Alfie Doquisa Gallo, may lang ang pag-monitor dira sa Maaw, no? Watching live. Ini si Alfie Doquisa Gallo. And Jomong Caltorilla, may lang ang pag-monitor, paringkin alon sa gay, dara sa Tokyo, Japan. Rodney Harderho, may lang ang pag-monitor, dara sa home site si Rodney Harder. Paring Ruel Lanawan, si Roma, monitor lang siya. Kagatamyaw lang kay Tiyaya Angelica Agustin, ga-monitor sa Purok Isla. Tunugid kayo ang monitorya. Ayos, paring Ruel Lanawan, si Roma. And sa kay Josephine Igin, no? May lang pag-monitor dra sa Barangay Sikatuna, Banwasang Isabela. Sa kay Maria Mahilom Tihok Duwayan, may lang pag-pamati, no? Kay Maria Mahilom Tihok Duwayan. And Veron Elie, may lang pag-monitor kay Verona. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pagpamati man. Kag Eb Stadio Salcido, may lang pag-monitor dra sa Tansa, Cavite. And may Lido-Lido Magallanes, may lang pag-monitor man. April Banaag, salamat gid kay ga-monitor man sa April Banaag, no? And Joel Aligato Himinilla, listening from Cityville, Barangay Estefania, may lang pagpamati Joel Aligato Himinilla. Edmond Har Misterio, may lang pag-monitor, pag-greet lang sa tanang maminaw karon good morning. Kay Edmond Har Misterio. Kay Valencia Kenneth, salamat gid idol. Thank you so much gid, no? Tig palanyagan mo.
Kerwin D.B. Gonzales, watching from Mao. Thank you so much, Erwin Gonzales. Ayos, ang iba naman kay Veron Elye, Winnie Tablansa Al Abanyo, no? May lang pag-monitor kay Winnie Tablansa Abanyo, ga-monitor diri sa Magalion. Kay Ray Anthony Climaco Sidigo, may lang pag-monitor. And Ranti Banaag, gatamyaw lang sa Inigaran, pamilya Banaag Sinigaran, watching live from Ormoc City. Thank you so much, Ranti Banaag. Kay LM Muhar, good PM lang, no? Ayos, kay Dayan Soto Fernandez, may lang pagpamati kag sa pamilya niya sa Don Salvador sa De La Cruz, kag Fernandez family. Ayos, thank you so much, Dayan Soto Fernandez. Daligid lang ha, standby mga ka-aksyon. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:32 na nga oras, 11:32 na. Tigirigma na nino. Ayos, sige. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule, amay tatlo ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubo sa aton nga glucose, visin nga nagakontrol sa imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sa insulin. That is why ginarekomenda ta sa inyo mag-DTX 500 capsule na kamo matagadlaw. Kaya muning sabat sang kinanglanon tamo, ilabi na sa ikayong lawas ta. Kung wala sang DTX 500 capsule, ano ay hanang guwatan no? That is why ginarekomenda ta sa inyo mag-DTX 500 capsule, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa iluhan ta gilayon ang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Grabe nga termo Aksyon Eden. Do maka do Purya buyag na no. Cecil Erriga tulok-tulok na no. House Speaker House Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte nagpanugyan sa Lopez family ho nga ibaligya ang EBS-CBN kung matuod nga ila ginaulikid ang 11,000 ka mga empleyado. Diba si kung may nagbayad man lang das lang ay pabaligya mo pa iya. Muning problema ni sa iban nga mga yara sa pwesto. Kag FDA o Food and Drugs Administration wala ginapanugyan nga maggamit sang mask nga may valve. Ano siyang valves man? Amo ni siya karon ang aton sining hibaloon kag kalakip man mga kaaksyon ang aton sining COVID-19 update sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod kay Aksyon Eden Abuso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Maingod to Action Rex, ginapahayag ni House Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte Jr. nga kun matuod nga ginaulikid sang pamilya Lopez ang ila 11,000 ka mga empleyado, ila na lang kuno ibaligya ang ABS-CBN. Tisuro kay Villafuerte, suportahan niya ang franchise renewal sang network sa idalom sang bag-o nga management kag tag-iya. Dugang pa ni Villafuerte, madamo sang dalag ko nga korporasyon nga makahatag sang kapital agud liwat nga mag-operate ang ABS-CBN kung magdesisyon ang pamilya Lopez nga ibaligya ang nasambit nga network. Tinaybaloan si Villafuerte ang isa sa 70 ka mga kongresista nga nagboto nga hindi pagpanugutan ng franchise renewal sang ABS-CBN Action Rex. Si Villafuerte daw mamatyagang ko duway kagibunyag ni nga klase ka kongresista ho. Daw sip-sip bla. Ambot na siyan. Na ano nga damo na gid sang inog komentar mo damo paningi kuan mo nga ipabaligya mo yan sa management sang ABS-CBN kung hindi nila pagibaligya kag masarangan man lang nila magbayada sang 11,000 nila ka mga empleyado nga ibaligya gid nila kag ang tinutuyo nila sini ni Congressman Villafuerte nga base kung silang luyag magpa-operate sini. Ambot lang sila. Pero kay ti actually Action Rex mo nambal nila, kay ti sa subong nga nagagawa naman nga issue. Nga do ambal nila, ginapakala-malain naman kunong si Tenta ni nga nagpamalabag sang franchise renewal. Bangod nga ti madulaan, kay may retrenchment dan Action Rex mo ang ABS-CBN. Ti mabuinan sa mga empleyado. Ti mo na yung isa guro sa punto ni Villafuerte nga ginaduso niya. Nga ti kung ginaulikid nyo magiging, baligya nyo na lang ang ABS-CBN under sa different management. Diba si i-retain sang amo na abi nga management ang 11,000. I-retain nila man ang 70,000, i-retain nila. 11,000. 11,000, i-retain nila. Ambot kung depende ni sila Action Rex, iti iya malang niya palayag, kagati hambal niya, ginambal niya gidaan nga isuportahan niyang franchise renewal sang nasambit nga network sa idalom kuno ya sang bag-o nga management kag tag-iya. Ti sinong may gina-propose sila? Wala man sa may ginhambal di. Sino may gina-propose sila? Ambal na lang sila kay mag-giveaway na lang ta. Mag-giveaway na lang ta. Bongga. Wala kami na-inform. Wala ka nabali. Siling ko gid. Sige Sa dugang panatan nga balita Action Rex, wala ginapanugyan naman iya sa Philippine Food and Drug Administration o kuno FDA ang pagsuksok sang mask nga may exhalation valves bangod one way o kun ang nagasuksok lang ni kuno Action Rex ang maproteksyonan. Ang exhalation valves? Arada sa aton picture Action Rex, ang face mask na balang may kwanti sa kilid. Correct. Ang iban tawag nga nila una-una filter. Kay tisuro kay FDA Director General kag Health Undersecretary Eric Domingo, kalabanan sa mga mask na Action Rex nga may valve ang wala naka-register bilang medical purposes kag ginakabig iya nga industrial mask nga mubala masami ginagamit sa mga panday o kon sa sinuman sa mga gagrind pag Action Rex. Sinuman ang intensyon nga protektahan ang ila kaugalingon agud hindi makasulod ang yabok. Anong purpose sinasang balbaw? Amo na kuno Action Rex do filter na kuno siya masala ang yabok bla. May hangin siya nagasulod pero masala da siya ang yabok. So hindi magsulod unlike sa kung imo. why gid sa iya. Kung why gid abi sang two-way siya. Kumbaga, kung para sa ginagamit abi surgical mask kag cloth mask. Ang kaistorya mo hindi magsulod sa ilong or sa baba mo ang iya dabi nga laway. Kag ikaw man at the same time ikaw man mismo hindi uman siya maagsikan. Pero kung face mask kuno Action Rex nga may valve, ikaw lang yang maproteksyonan. Kung may nakaistorya kada magwa na ya kung for example lang kabi positive kabi sa COVID-19, nagagwa dira yung laway, so ang istorya mo might be nga ma-infected siya kahit wala siya yung protection from you unless kung may suksok man siya nga face mask. Kag ti dugang pa mas maayo na lang kuno Action Rex ang cloth mask nga naghatag amo ni sang two-way protection. Palayag ni Domingo, ila na ginabisuhan ng mga hospital nga dumilian ang pagpasulod sa mga tawo nga nagasuksok sang mask nga may valve
kag mga tawo nga may mask man to Aksyon Rex pero wala ginatabunan ang ilong kag ang baba kag ara lang sa sagang. Mahal pa nang may valves na. Wala ko ka idea Pila na Aksyon Rex. saya kung baklo na. Para sa kay Aksyon Henry, oh. Kay may ara man ng iba na siya wala. May ara hindi. di bo. May ara na iba na Aksyon Rex actually nga mailis-ilisa ng filter mo sang amo na ang mask. Pero amo na sumo na baluan ta nga one-way protection lang nagali mo protection Ano ba lang? ng Kulang gas. mayo yang iya sang Aksyon Radio nga face Good, mask. 3 playa ang face mask mo Aksyon daw. Radio. Bisan hindi mo paglabhan 2 ka bulan. Ay, lo, grabe na ginaya. Oh. Importante ka pa brush ka man Oh, para hindi mo laban, ganun. Para, bisan hindi mo pa, grabe Wala naman na kita yung na? mga kabulan. Ara. Ang plano man sa ahensya Aksyon Rex nga issue sang advisory bilang mando sa mga malls, restaurants kag iban pang establishmento nga masabi ginakatuan sa mga tawo kay kung may mga damo actually Aksyon Rex mo bisan diri sa syudad sa Bacolod damo nagasuksok sang mask nga may valve. Gani, So no? subukan mo na ilana notice Abi ko naman mas sa FB. mahal na sa Aksyon din eh. Mahal guro pero one-way protection lang. Hindi na yung ginabakal man. Ara man na sa mga baligya. Ara man na sa Damo baligyan? ginasubong yung Aksyon Rex baligya. Ang uso daan subong kay hindi lang sa nga may uso, valve pa kinahanglan. na. Ay may filter. Amo ng Na, purpose. ang yabok blind mga dumasala. Ina yang ginausar ta na yang why na yung mga valve sa pangilid. At hindi na ginaya kasulod yung Aksyon Rex. So, kay sirado na Kaya gid. mo na gid lang na siguro. Galing kiti ang para sa mask na ton wala may makasulod nga hangin mo. Ang Aksyon Rex medyo may hangin. Do may aircon pa gani ya. Amo na yun. Sa Aksyon Radio lang na iya. Okay. Oo, ang mga napakatagan, dapat tayo, baka na sila. Yan, may aircon yan ata na. Mamba, sino katayog ni sila nga duwaman. Tayo sa COVID-19 update na ito na Aksyon Rex sa Bugos Dali ng lang ang Pilipinas. COVID-19 si Rodney Harder gatubong gido. Ano ko, Iya no? ka ngayon gid kay Aksyon din sang iya nga blouse dugang iya gwapa. Wow, thank you so Sila much. ni Rodney Harder. Gusto mo, sir? Charot lang. Hindi Okay. Sa aton nga COVID-19 update, Aksyon Rex sa Bugos ng Pilipinas as of kahapon, naglambot na sa 63,001 ang COVID-19 cases sa Bugos ng Pilipinas. Sa nasamit nga record, ang active cases dire ang naglambot sa 39,593 kag kahapon may nagdugang nga 1,841. Sa nasambit nga record nga 1,841 Aksyon Rex, 441 ang halin sa Manila, 140 ang sa Quezon City, 96 sa Mandaluyong, 87 sa Cebu City, kag 86 sa Navotas Aksyon Rex. Samtang kahapon may nagdugang at 311 ka recoveries, rason nga naglambot na sa karon sa 21,748 ang total recoveries sa COVID-19 sa Pilipinas. Samtang 17 ang na-record nga patay kahapon, rason nga ang death toll ang naglambot na sa 1,660. Samtang sa Bugos naman nga kalibutan ng Aksyon Rex ang COVID-19 update naton. Ang Negros Occidental gani pila da? Ang Negros Occidental 254 254. correct. Pangkabilugan na no? sa Negros Occidental. Ang Bacolod. Ang Bacolod may 72 ka kasos ang Grabe, COVID-19. no? Pinalumba man sila, no? Kabay pa nga, hindi na madugangan aksyon ay din, ah. Correct it Aksyon Rex. Pero kung tanawon mo sa world record naman, do sige-sige man ni Aksyon Rex, kagkadasig ang pagsaka. Bango Grabe, naglambot no? na subong sa 14,189,484 ang COVID-19 cases sa Bugos kakalibutan. Sa nasamit nga record, 8,455,000 ang nakarecover, samtang 599,346 naman ang nagkalamatay. Sa aton nga top 5, sang liga Aksyon Rex sa mga una, taning mga ginapang report, consistent ang top 5, subong nagasari-sari, ito nagapaunahay sila. Tuga pa indis-indis sila iya. Pero ang USA, hindi gid Aksyon Rex matandog. Kagkadako na ginayo sang abanse sang USA. USA, Kung, kay- sa score lang sang COVID-19. Correct. Kay sa 14 million sa Bugos nga kalibutan, 3,770,000 dire ang halin sa USA Aksyon Rex. Kag sa 500 plus nga nagkalamatay, 142,064 ang gikan sa USA. Ikaduha, subong ang Brazil nga may 2,048,000 ka kasos ng COVID-19 nga may 77,000 ka nagkalamatay. Ikatatlo among India nga may 1,040,000
masobra ang COVID-19 cases kag may 26,000 ka nagkalamatay. Sa Russia, on ikaapat Aksyon Rex among Russia nga may 759,000 ka kaso sang COVID-19 nga may 12,000 ka nagkalamatay, samtang ikalima amo ang Peru nga may 345,000 ka kaso sang COVID-19 nga may 12,000 ka nagkalamatay. Nagligad Aksyon Rex ang nagapanguna pa ni ang Spain, UK kag Italy. Ang Spain ara na subong sa ikasyam nga pwesto, ang UK ara sa ika-10 kag ang Italy ang ara sa ika-14 Aksyon Rex. Ang mga bag-o ding mga ngalan sang pungsod nga nagsaka sa top 5 amo ining mga Mexico, Chile, South Africa kag Peru. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras. Perting kuano daw makakulol ba, no? Pero why kita choice. Ang importante nga kunyara man lang kamo sa sulod sang puluyan, pahimunong lang, no? Di na sali kagwa kag kung magwagid man, dapat may face mask gid mga kaaksyon, no? Naka-face mask gid kita kag social distancing. Karon sa gabi do, ma-implement na sang anti-terror law. Kag karon sa hapon may patigayonon man nga pagtipon-tipon ang mga supporters kag empleyado sang EBS-CBN kag iban pang mga concern pagatalakayon man. Ibalawon tabing report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, violasyon sa pagpatuman sa anti-terror law, violator sugot nga pagabantayan sang Commission on Human Rights. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, handa na ang quick response team sa idalom sang Commission on Human Rights and ngagi para sa pag-implementar na sang sining anti-terror law karon sa gabi diin sunod diri kay CHR head nga si Roming Valdebarona sa piyak sa pagsugod o pagpatuma na sang sining lay karon sa gabi suno sa iya ang mangin papel sang Commission on Human Rights amo ang patigayon sang investigasyon mahanungod sa mga iring o nakasala nga mga pulis, armed forces membro sa meaning INR sila. Yes, sir. Silang matakag dulunggan sa pag-implement sa sining anti-terror law. Kung may ginbayular gid man ang pulis, ang militar, angot sini Aksyon Alvin. Correct, Aksyon Rex, no? Sila ang mangin matakag dalunggan sa pagpatuman sang siningalay kay sa din surosea sang samtang ginabalay ang iningalay na pagkitman o kunyara man ang papel sang CHR agud jadtong sunusaya pagabantayan man ang lihok sang mga kapulisan, even ang mga katapos ang Armed Forces of the Philippines kag iban pa nga mga militar nga magalantaw pagaobserbaran kung sino man sa ila ang makakomitir sang tawhanon nga kun na violasyon sang tawhanon nga matarong suno sa iya nga may mga bagay kaangay sa mga progressive groups ba Action Rex nga suno sa iya nga magapadayon sa nga ila sining mga rally protesta suno sa iya nga dapat istudyohan na damlagpas ang ila sining nga mga legal counsel antes mag-rally o kung magpalayag. Kagang mag-rally siguro ni social distancing, face mask, daw mo lang na siguro importante gid. Action Rex, isa pa din sa paggabantayan, of course, ang ila sinig nga mga placards ba Action Rex. Kaya normally, di ba, may ara mga placards sa mga rally, may ara mga placards nga ginaplastar ang ila sinig nga hanay. Suno sa iya, ang ini mga placards, o kuno ang mga tinaga nga ginabutang sa mga placards kag iban pa. Tigaling na way naman na sila tinaga, guro nga ginabutang, amo man lang na siguro gyapon. Oo,
Alang-alang mabutang mandas lang inakdown tang Pilipinas o nano da nga plastada mo nagyapon ni butang da nila. Aksyon Rex. Kag kung anong parts ang ila sining ginademanda mo man na ginabutang nila. Okay, nang balantaman gani siya kagina sining ko sir di pare sina yang gasinggitan abing ipanaog ang presyo sang oil o kung iban pa panawagan ina sa mga progresibong grupo. Di pwede man ina suno siya ug aling kay ti suno siya nga antes pa lamang magpatigayon sining mga rally protesta suggestion niya nga suno siya nga dapat miara silang konsultasyon no sa ila sining legal counsel antes magpatigayon o kung nagpalayag sang ila sining kinamatarong sa pagrally o pagpalayag abi freedom of expression bangod suno siya na basta as long as wala ka sang ginabayular. Mo dang importante nga way ka ginviolar dira especially sa traffic sa aton sining layis ang gobyerno okay man lang na magpalayag siguro Sa aksyon na Rex, sunod sa iya, wala man na isang problema. Pero in kaso gidman, nga may ara, makabayular gidman, halimbawa, ang mga initi, ila man na iya nga sala na, o galing kay tisunod sa iya, basta ang balantayan, o kag ngila sa mga mangin papel as quick responder, o kung quick responder, miyembro sang quick QRTAB, nga sunod sa iya, nga bantayan nila ang mga bayulasyon sang mga militar kaga iban pa. Pero nagapati sa Action Rex nga kinanglan gali ni ang pagpatuma na sang sining anti-terror law. Bangod suno sa iya isa ini ka mabaskog nga suguan kay may nga kasuguan kag may unto ini to fight ang ining terrorism nga sa diin nagakatabo man sa pungsod kaangay sining pagpamumba, pagpamatay. Patyon abi ang mga inosente nga sibilyan. That is why siniya nga mas maayo ini ipatuman o galing kay ti siyempre dapat tunan ini maayo kagati para wala sang may limitasyon gid ang hindi lang basta-basta lang base kon may malapas bla silang kasuguan man nga layi sa aton sining mga individuals dapat ang nasaad lang sa anti-terror law mo nang ipatuman sang mga concerned agencies ta. Yes sir, bisa sa sunog gani kay Baldibarona kabalo ka kung makabayular ka sa sining nga klase nga layi nga priso abi ang isa ka tawo within 40 days o kung madugangan pa sang another 14 days action na Rex. Suno sa iya amo ni ang giday mo mangani sang iban kun lan taon mo ang iban gani ginadako pa sang warrantless arrest kung nakakomiter sang isa ka krimen then how much more ang isa ka tawo nga maghimo kag magplastar sang iya sining nga mga tinaga medyo against sa gobyerno o kung nagapatimaan sang isa ka akto sang terorismo at dalakpon gid Action Rex. Ari Action Rex ang pahayag ni Romeo Valdevarona. Ang Commission on Human Rights may ara nga mga investigators any incidents of arrest or any incidents of complaints against military officer or police officers involving the implementation sang anti-terror law 2020. Ang obligasyon sa CHR paagi sa sina nga kasuguan nagahatag man sang poder sa pag-imbestigar sa mga kaso nga nag-involbar sa pagbayular sang civil or political nga rights. So ang ina nga ang quick reaction team sang Commission on Human Rights sa bilog na Pilipinas na purmana antes inapirmahan ang anti-terror law. So any complaints related to the implementation, enforcement sa anti-terror law and it is related to violations alleged ginaligar nga paglapas ang tawanog nga kinamatarong handa kami nga mag-responder anuman oras. Anytime Action Rex ma-responder kuno sila kung may mabayular ang tawhanon nga kinamatarong sang pumuluyo. Normal na kay te mo gid man ang papilya sang Commission on Human Rights mo. Mabantay sila sang anuman sining ginabayular abi sa mga men in uniforms dapat way lang sang bayulasyon ang same lang gyapon kung anti-terror gid man kag pang-terorista gid man ngaton nga tinutuyo bantayan ta lang sing eksakto Aksyon na Rex, ang unang pinaka-importante man na diri as long as wala sang human rights violation. Tita, report sang patron, ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Karon dugangan na mga kaaksyon sa part naman sang tropa sang militar kag kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental kung anong mapalayag nila parte sa implementing rules and regulations sang anti-terror law nga mag-aumpisa karon sa gabi at 12 midnight. Ayo, sige. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Sining agaman ho gin-search ang balay ni Governor Roel Digamo sa Oriental sa Negros Oriental. Ang balayan ni sa may Pamplona, Negros Oriental. Ini may kang tanan sa natabo nga pagpatay sa broadcaster nga si Rex Cornelio sa itong nakaligad nga May 5. Tigin salakay sa mga authorities naton ang puluyan ni Gob Roel Digamo. Sa press conference nga ginpatawag man ni Digamo, kagin clarified niya sila nga ang search is voluntarily. Ini may kang tanan sa padayon nga pangita sa hustisya sining pagpatay kay Cornelio. Ang ining mga nagpatigayon sang search ginaopdan nini sang mga personnel from Negros Oriental Provincial Police Office, Commission on Human Rights kag mga barangay officials. Ang voluntary search ang ginhimo matapos sa itong July 15 ang gin-search man sang mga otoridad ang puluyan ni Policeman Rowel o Rewel Pinero nga sang mas damlag pa giningad lang gini siya person of interest sa kamatayon ni Cornelio. Kaya mo nang latest nga report dito sa Oriental side mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:56. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center si Aksyon Art Tayhopon. Bacolod kag probinsya may separadong sistema sa pagtatap sa mga OFWs. Reklamo ginpadangat sa Aksyon Radyo plano nga usisaon ni Councilor Israel Salanga. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Police, Bacolod City Government Center. Kahapon ang Bacolod daw nangin 0. Kahapon nga adlaw, no? Kay daw probinsya tanan to ang naka-record nga may yara COVID-19 mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Yes, Aksyon Rex, antes silang reklamo, balagin padangat sa Aksyon Radio sa OFW nga do may concern do sila pagkaon, do delay, nagapanginta tubig. Insert do akomodasyon, kag do may ara nga kuala, nga pag pabaya abi sa ila, nga do mo itong padangat pila giprayan bulig sa Aksyon Radio, kagabi sa Aksyon firing line. Pero antes na... Di daw ang OFWs itong taga Negros, itong panginsindi ko, yung concern sa to, ang uwa mo? Ang uwa kag mismo ang province dahil kung sino lang in charge sa mga OFW Aksyon Rex. Oo, dapat gintatap ni nila. Ano man nga tulad ni once and for all, mga buligan man kay Tikin Sindi, kita na may ara man sila mga kwan mo, mga... problema na nadaan nga ginapasaan ang delay na na-experience nila kagaya pagtener kanusbo nga hindi nila makita ang ila pamilya medyo mabudlay na pero idugang ko lang na iyo kay kaina gali isang kagahon may 28 ka OFW naman nag-abot diri sa Bacolod City nga inigin cater gilayon no sang team Pulaw, amuning team ni Councilor Israel Salanga. Team Pulaw gida? Team Pulaw ang tawag nila, pero actually, kuha na sila Action Team on Returning OFWs. Hindi ka magpulaw kay alas 12 pasado, mga laula na gabot. Di magadto ka sa airport to, imbis nagtulog mo dito kang bantay. Di sa man gapon, ang nagakatabo. Pila tong nagabot kay na nga Bacolod? 28. 28? 28 OFWs. Sa airport nino? Airport, aeroplano. Ang Negros Occidental ya? Wala ko mapamangkot kay Councilor Salanga. Ako na si Kailya, nari pa rin sa probinsya? Bot kon, ara ko ara
siya. So, Pero hindi ni mabatian siya sa kanginan. Sino ginading nagatatap? Sini si Atty. Refrando Diaz lang mabatian mo kung kaisa? Daway ko diya sa province subong kay Drico sa Bacolod. Ang isa Aksyon Rex sa tigin plastanis na gilayon, kada mo malagani nga follow-up naton sa kay Councilor Israel, kay silingko Councilor Saranga sa nano iniman ang sistema balag kay may posibilidad gid man gila Aksyon Rex nga kung halimbawa bikulangon ang salakyan sa province na magkarga sa mga OFW, ginalakip o ginadala na lang sa siyudad sa Bacolod, ini sila, no, para hindi man madugayan dito sa airport. Kag may posibilidad man, kag may ara man gani instansya, na OFW sa probinsya, kag Bacolod City, isa lang sila sa hotel or pension house nga ginatiniran, kapintagid kon damo Aksyon Rex. Now, ining parte sa reklamo sa mga OFW, sa rin Councilor Salanda, although nagkunako pa ng tawon, hindi inanamon concern kay number one, ang nagakatabo, iyan may system, may ara man na ginasunod na ginapatuman ng probinsya, may ari man diri ang Bacolod City, initanan coordinated sa office sang OWA. Nakibot sa sirinya kung outside Bacolod City, supposedly yung province gimana ma-provide sa ila sang kinanglanon, pero singaw si Saon tayo na, no, kay para once and for all ma-settle ining problema kay para kay Councilor Israel Saranga na chairman sa Atro, why pa sila kay experience siya na may ara sa nagreklamo nga OFW na naulihi ang pag-deliver sa pagkaon, nawadaan sa tubig sa ilang kwarto, kag sunod sa iya ang masamilang concern diri ang pagka-delay sa result mula na Gani na tingala kuya nga ang konsento ya sang taga OFWs to ang pagkaon kag tubig kay silingkong concern halin paman sang nakaligad yang delayed sa pag-abot sang resulta. Yung problema ya kag hindi niya control sang sang lokal din. Sang lokal. Kaya dito ay Aksyon Rex ang galinyahan na isa kwan mo regional. Sila ni Councilor Israel, sila niya diway kuldiya, sila kay way pagid siya sa na-encounter. In fact, kakadto niya sa Councilor Salanga mo, sa mga FW, sa mga venue, mga dra sila gina-quarantine facility, sa mga quarantine facility, agon nga mag-istorya sila kung anong mga concern. Ang mga ganing rason niya siya gina-personal ang nag-appeal sa mga FW nga nag-extend na sobra ng 14 days sa ila quarantine, nag-iba nag-ayo nga magkapauli, pero ti kung istoryahon ni Councilor Sarangka nagapasugot naman lang na mag-tiner bago sa risgo nung nabisan butang pa mag-negative siya, pero ti ang komunidad lang pulian mo to Aksyon Rex, lain naman ang nila sa ninyo impresyon kung magpauli ka nga wala pa result nagwa. Ti sila ni Councilor Sarangka na si Saon tanag kay para man mabuligan ini sila, no? Kung reklamo to sa OFW kagabi sa Aksyon Parian, nga namban yan ginambalan sa sang taga Bacolod, nag-short patukulong isa, ginambalya siya basi police, yati hindi wala ko na labot ang city, pero kung na taon na tanong sa Mex, wala ko niya labot kung taga Negros siya. Gani? Sila ni Councilor Ising galing, siya ti para man mabuligan, ini sila, tingnan naman na magka-coordinate sila counterparty kung na mausisa. Na kay out of town sa mga si Councilor may mga importante sila naman na ginasikaso. Pero sila niya tinaanar ko na pagbalik din sa Bacolod, nainitanan mahatagan sa nagkaigo nga pag-akto. Yari ang chairman sa Action Team on Returning OFW o Atro, Councilor Israel Salanga. Kahit di asita mo kung sabi, so para sa Bacolod, pag na-evaluate sa ating mga OFW, wala accommodation sila. Prepare nila hotel facility, kailangan meals, ano sila oras, kina-provide nila ito. I-separate ang province action hour, separate mo na ang Bacolod City. Kaya lagi ka bulong action hour, di mga times pala nga hindi ko sure kung kaamo nang ilang concern Kasi may times pala action hour, niya kulangon di sa service si province, nag-accommodate kami, ginapasakay natin sa aton nga city bus. Tapos kung may facility, may isa ka facility, ngayon sa Bacolod, nagwain na butangan sa province, pinapaputangan natin taga-probinsya man. So ang nurses, ang staff, yes, ang city. Pag abot sa hotel, iyan na isang province, obligasyon ang pag-cater. Yes, bali coordinated by OWA na sa Action Art, Japon. Sa OFW, sa Bacolod, duway man yung mga amo nga reklamo, no? So far, ay kita naka-encounter kay
ina-check naton nga gina-secure naton dugay ng sistema naton na nga gina-impose sa medyo memorize na bala kag daw routine naman ng action art. So upon arrival, ready na nakadaan sila, ready ng bus naton, ready ng facility, ready ng food. Maraming Rex, at least, klaro sa City Government of Bacolod, na bahagi sa komitiba ni Councilor Ising Saranda na plastar initanan, kagwa daw ay ginman sa concern sila o reklamo of OFW magluwas lamang sa masami nang nagakadiling na pagpagawa sa resulta sa RT-PCR test. Taras lason ko lang sa talang nga mga bikers, Blason Rex, basi na sila magkaibalong na umpisa Lunes, hindi na kamo dito makatantan, makasulod sa barangay Alangilan. Lunes, July 20? July 20. Lunes. Alangilan, ano gani ng pwede kadtuan to nila? Di ko mag-mutyog ito pababaw, masakay ka sa... Halin ka Granada, no? Halin ka Granada. Pasaka to? Pasaka to sa babaw. Tiyang ibang kabay, nagalagaw to sa isa ka resort sa babaw to. Kag nagabike ka dala exercise. Actually, iban makaon lang to, mga pisong balik naman. Umpisa sa Lunes, ang barangay Alangilan nagpasar sa isa ka barangay resolution number 159 series of 2020 na inislason Rex nagdesisyon na binilian ang pagsunod sa mga bikers dito sa ila sining territorial jurisdiction sa barangay Alangilan. So may magabantay nga tanod suno kay Kapitan DJ Tanista Senior sa boundary pa lang Manila dira sa area sa Granada kag sa mga barangay dito sa may Talisay City nga sa Kupan di ka man makasulod bangod nga istrikto sila nga magapatuman bilang kabahin sa public health. Di anong matabo sa Monday man so good sa July 20 hasta sa noon eh? Ate hasta gulo matapos na yung COVID Ay. Hindi ka saka to ang mga bikers? Hindi ka to saka sa Lex. Marang desisyon nila kaya unless kung na ipil niya unta to nila i-suspend lang implementation ng mga guro pero i-check ko pag ina-check ko pa kay Vice Mayor Sid kung bala na nung mambal sa interagency agency. Oo, kaya dapat ginkonsulta na nilang IATF dire with the conformity plus ang IATF. Pero iyalang ni kabarangay Alangilan ni barangay ano ni Alangilan? Alangilan ni barangay resolution mo. Oo, dapat ni ginkonsulta ni nilang IATF, ang local IATF blading si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kaya ara na sa IATF ang agency na nga pwede makabulig sila tag. Oo. I-check ko lang na kung karon na kay kung limitahan nila nga makasulod tong bikers or hindi na pagpasudlon nga diri sa syudad pwede man ang diya gani ka bike. Kita dito talaga ang problema lang diya sa Mex ga-bike dito pero ay blagatin dito ako sa mga may mga standbayan karon ang nila dito gatulumpo kang social distancing kapayawan sila sa way. Dito way mandakalan sa proper sa Alangilan. Ilang mga sa kilid lang nga mga galibo. Okay, dapat ang mga baligyan damo nang dapat i-remind nila da. Kaya mula ang desisyon na galing nila nagpasar sila sa resolution i-check na ni karana sa may local IATF kung ano ang nila mapalayag. Ano nga ambal ni Kapitan now? Ang balita desisyon niya sa council mo, hindi man lang niya action Lex kay barangay resolution nagiging pasar sa nila sa barangay. Ini ang inisyatibo, iyan isang haling sa Committee on Health Guru nila dahil sa barangay na nag-proponer sa ordinansa kag amonigin na patuman nila. So, umpisa Lunes, hindi na sila kasunod ng mga bikers nga may plano na magkanto dito sa iya sa barangay Alangilan. Tikinanglan, kung ka mga na welcome mo kay Basikibot na sila na pagka Lunes, ang iba niyo ay trabaho, mag-bike ka pagkanto to. Dapat na nagpagwan ang local IATF nagidlang kay hindi lang ni Alangilan ang may mga bikers mo sa may sumagblada nga area dang bagong nang gani na magtawag na economic highway. Kadamo man da nga daan sang mga nagabike kag nagapanglakaton aran da nagsalaylo alin sa airport aran da subong nagsalaylo na. Naman sila gasahot? Na nagro walking kag nagro biking naman eh. Pero wala gasumba.
Away agasumba kay ti karsada na da mo. Da naman nagsalaylo kung taon mo gagahon. I don't know kung pang Biyernes or Sabado, Domingo. Grabe naman ang tao da mo. O ano na da gani? Kanami highway ni Kong Greg Blan na da? Ay, kanami highway na. Oo, kay do lakan da slakyan kag daway na da slakyan kag gasulod mo. Dali man, amo na guroy nga da mas printer nila kaging pangkat naman to sa airport. Why na to, kanugol sa maging butang to mga balay-balay ba? Gani man dapat hindi nyo man pag baliwala si Vice Mayor LC do, ginawa man isang pobre ni ka panikasog nga bisan paano, ma-zero lang blang tatak-tak kada laway ta COVID-19 bla? Actually, hindi mo man nag-question kaya ikaw galingon mga kung sila kinamatarong kung anong imuon nila. Pero, kuhaan talaga sa komento diri, ang busy alcalde sa sunod sa Bacolod as chairman sa IA. Dapat why na sa kay Balo si Vice Mayor LC daw, sang ginimo, sang council, sang barangay lang nilan? Padalaan ko nila sa kopya na kay ti Locapo naman nila pasaro. Okay. Padalaan man nila sa Rex ang kopya ang IETF kag ang syudad sa Bacolod di kay ang katapos ng resolusyon ipadalaan niya man mo sa bahin sa lokal na panguluhan sa isa ka LGU. Amo lang sa Rex ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nagtay hupon na sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dapat kung lantawuntang senaryo, karon lang nagaktong barangay lang ilan nga natapos na kag sang sano pa na nga bike nila da. Kung may kinalain kita siguro nga tikang da, for example, bawalan tang naga-bike dira, although ting mga bikers da, makita mo guro, matipon-tipon sa isa ka kapihan o kung kalanan da, pero tiway man na nagatinuparay posible, kay balo man na sila. Nag-trigger lang ning limitahan ng bikers tung nag-positive ang pilato, 4 ka mga bikers sa Talisay, do muna bla mo. Daw nag-amuna dayon ang resulta. Pero kung mayara ga-check dira sa barangay Langilan, itindigid man makontrol na da kay tourism site na da mo isa sa mga kaladtuan sa mga bikers. Di ang mga bikers da lang magdapitay da kundi maantaranay man na sila. Pagabuto sa rukapihan to kung medyo mapahuway-huwayan nila, social distancing man gihapon sa taga-barangay Langilan, manti tourism industry man na draga, man na dirang tourism mo sa area sang barangay Langilan, di na naman nigardira. First ining barangay sa syudad sa Bacolod nga nagpasar sila sang resolusyon nga nagabawal sa mga bikers. Ay nanong sitwasyon ng ato na ipatag lang kag bantayan talang kung may mga bikers, no? Tapos gid lang na pwede man lang da kabutang gani tano da mo sa lagyan, isa man lang actually ang lagyan sa Langilan da, di ba? Magpasulod da sa mga tourist destination nyo da or mga resort ninyo da, isa man lang dang alagyan, di dapat butangan sang tano da o kontawo sang barangay, no? Na mag-remind lang, i-remind lang ang tao, no? Kay kung ibawalan ta mo man lang ng ehersisyo nila kag sadtong July 1 way man na ginabawalan na, sige-sige naman lang na. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Artay Hopon, kadtuan tang balita sa Kapitolyo. On standby si Aksyon Marlon Hinovia. Negros Occidental may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, sa bugos nga Rion Sais. Kagiban pang mabalita, Wea Aksyon Marlon Hinovia, pilang naglabutan subong adlaw sa Bacolod Silay International Airport. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Aksyon Rex, alas 11:55 ang atak na kaina sang tungang gabi, mayara sang 34 ka mga negrense overseas Filipino workers. Ini sila halin sa Metro Manila ang nag-aabot. Akay sa Philippine Airlines sweeper flight
in patagayon kin organisa sang National IATF kag sang mga taga-UWA. OFW dalas na sila sa bahin sang hotel sa nagkalain-lain mga lugar diri sa Negros Occidental. Biyahe sang pal ang paghahambalan may naka-schedule sila by Monday. Kagabi mo na ning July 17. Manila Bacolod Manila ang next nilang biyahe sa Lunes Hulyo 20. Dason nga biyahe 24, 27 kag 31. So mayara sila sa lima tarang ka mabiyahe ing Philippine Airlines Bacolod Manila Manila Bacolod Manila. Bali isa lang ni ka airline company Aksyon Mar? Philippine Airlines ang ni? Amo lang ni so far ang airline nga napagawa sila para sa schedule nila. Kaya nauna na tong Cebu Pacific mo. Yes. Ang masunod sining Air Asia. Asia kay hindi pwede Aksyon Rex nga magdurulungan sila na sa Katlaw. Pa sa isa ka semana limitado tag isa lang ka hugpa sang tag isa lang ka biyahe. Hindi sila pwede Aksyon Rex nga magdurulungan. Ang ma-control man kag malimitahan ang kadamoon sa mga nagabaralik diri nga mga LSI sa mga OFWs dari sa Negros kagasunod sa Bacolod. Kalawan ko lang kay nakasentro subong ang pagbantay, pagtutok kag panulukan sa mga taga Western Visayas. Sa probinsya sa Negros Occidental kod na COVID-19 cases ang paghahambalan. Gamay man lang abanse sa Negros Occidental sa probinsya sa Iloilo akon panabudamo sa COVID positive ang paghahambalan. Pero nag-number 1 yung Negros Occidental kay ang latest kahapon may ara sang 17 ka mga bago sa 17 siyam ang taga Negros Occidental. Ang kabugusan 254 na tanan ang record sa Negros Occidental. 254? 254 pero good news man kay kahapon sa 63 ka mga nag-alalayo o kon recoveries 93 gid ina sila ang halin diri sa Negros Occidental 30 LSIs 2 OFWs isa ang local resident amo ng 26 anyos nga lalaki nga taga Panuasan Pontevedra Western Visayas number 370 positive case in his Aksyon Rex sa 33 ka mga recoveries nalakip man Aksyon Rex kung manuduman mo ang 2 ka bulan bala nga bata taga Moises Padilla, nag-ayo na siya. Nakip na siya sa 33 ka mga recoveries kahapon. Ining 2 ka bulan, amo ni sa Aksyon Rex ang pinakabata nga naigo sang COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. So good news, ay nag-ayo na siya kahapon. Ang pinakatigulang naman is 94. Cantong record 254 Negros Occidental, Iloilo Province 225 Tingabansis mga 29 daw mamo Balasong Rex gatupong-tupong man lang ang Iloilo City 90 ang Bacolod City 72 ang Guimaras 24 Capiz 20 Antique 20 Aklan 11 ang mga nag-alalayo naman Aksyon Rex ang sa 33 ni nga taga Negros Occidental ang Himamaylan 5, Binelbagan 4, Calatrava, Escalante, Hinubaan may tag-3 ang Cadiz, Sagay, Pontevedra, Casiliana may tag-2 tag-isa naman nga residente sa Hinegaran, Moises Padilla, Mana, Pratoboso, Bago, kag Banwasang Pulupandan ang kadamuon naman sa nagalain-lain nga banwa kag syudad Aksyon Rex ay panaton ni makalo kompleto gid prote ginaamat-amat manaton ni kag ang Provincial Health Office agi sa kaya Provincial Health Officer Dr. Tumimbang okay naman to sa ato nagsurek sa base kon na by Monday makalo kompleto yan na ang COVID patient number 1 to pakadto sa 254 pagamat-amat ato Aksyon Rex ang damo-damo diri kaso sa area sang Escalante mayara sala sang 16 na ka mga kaso. About 16 na? 16 na Escalante ang Himamaylan may 15 Aksyon Rex. Gusto na sila. Ang Sagay gid 18. Oo, damo-damo kay muning report ni Aksyon to 40 giliong
18 na kag anong naman ang naka-recover? Ang Calatrava, 21 pagigan niya. Ay, damo pagigiling Sa Calatrava. Calatrava, 21, pero 7 ang nag-alalayo kung naka-recover Aksyon Rex. Iba sila matanaton talaga kag isa sa honda sa sunod naman nga adlaw. Pero ining 7 ka tuig lang nga bata nga lalaki, nagpositive man nga taga-surat sang saga. Itong bata, bala sang frontliner, asymptomatic siya, taga-barangay Poblasyon 2. Ayun sa nga travel history Aksyon Rex, nakapapakulod din sa gali. Okay, sa July 4, nagkadto niya sa Bacolod, sakay sa pribado nga salakyan, ti siyempre, 7 ka tuig, may upod ko rin. Po diyang ESD miyembro sa pamilya man organikanan man. Ay gali mabutang dari sa record sa nga sagay COVID-19 Task Force kung po dyan sa ni. No, July 4, nagkadto sa Bacolod, nagkaon pa ni siya sa Tulipid, dari sa area sang Robinsons. Pagkatapos, nagkadto siya sa Papi's Chocolate Factory, bakal sa pagkaon. July 10, nagkabatsag siya sa ubo, gin-rapid test sa Aksyon Rex. Ang resulta, reactive. Posilingon na reactive ang lawas siya mayara sang infection. Ito rason kung nga agin RT-PCR test siya, kag July 11, ang Aksyon Rex ang daw di taman sindihan, kay gin-rapid, gin-kuhaan test, pero July 11, nagwa pa ni sila sa nga balay. Nagbakal pa pagkaon, naghampang pa sa classmate niya, nagkadtos pala sa classmate niya. July 12 to 14, nagkadto ni siya sa may Escalante City, sa balay man to sang kaparientihan niya man, naghampang pagit sa mga pareho yung mga kabataan, sang iya man sa miyembro sang pamilya. July 15, temo nang nagwa ang result positive Aksyon Rex. No? Sa quarantine facility, ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki. Sa bugos nga Negros Occidental, ang araw sa quarantine facility mga 134, ang nakaguluwa na matapos ang 14 dias. Boss na ni kadis kag Ibi Magalo na? So, provincial quarantine facilities ini siya. Kaya ang sila'y Aksyon Rex, manog-operate naman, pwede na Aksyon Rex, kaya nagligad lang ito ginanagruhan mo. Sila'y man? Sila'y may bagod ang provincial quarantine facility under sa province. Dra sa may hospital? Hindi, unhan lang sang sila'y airport. Ayun lang huseng man nga project. Okay. Ginanagurahan, nagligad lang nga si Mana, kag pwede na Aksyon Rex magamit dapat nga si Mana once nga mag-inapot dari ang ginalauman nga mas pag-apot nationwide nga pagpapalik nga stranded residents Aksyon Rex pwede na magamit kay ang capacity sa 200 na mo ang mga tao pwede mag-akomodar. Ang kapagusan nga na repatriates na sa Negros Occidental 228. So damo-damo gid manggali Aksyon Rex ang balik din sa Negros Occidental, ikubara dito sa Iloilo Province. Diri sa 228 ang repatriates, normal gura Aksyon Rex mga magdamo, mading positive cases na po, kaya mati mas damo ko rin kabalik sa aton di. Ikubara dito sa may probinsya sa Iloilo, tinagbalik din sa 228 na tanan, ito sa Iloilo ang record nila mga 163 balik dito nga mga Presidente, LSI man, akon OFWs. Ang kaaksyon gikan sa Kapitulo Aksyon, Marlon Hinovia, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Ang balita, una sa tamang serbisyo. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ang inyo sininabatian, wala gid lamang madugay. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Standby anay sa iban pang mga action reporters naton sa mga balita sa diligid lamang madugay. Kurtino, kung isip-isipon mo,
ang COVID-19 ga baha diri sa Negros Occidental na way panalabot sa mga lokal kabay pang lokal way lang muna sining ko steady polls steady lang sa inyo tag sa ka mga puluyan no ay kabudlay kung kaisa kadamo gid sa probinsya kag diri sa Bacolod do. Sige, sa mga kaaksyon ta, may TC. Kulang balang inyo sining lawas ang vitamin C. Di tagid pagkapabayan, ha? Mag-may TC kita, no? Alkaline base nga vitamin C, tumaronta adlaw-adlaw, no? Dapat permi nga mangin mabaskog ang immune system ta sa bugos ta nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman nga balatian o kung sakit para more energy. May TC kita, alkaline base nga vitamin C. Protektahan ang aton sining lawas pagi sa pagtumar sang may TC, diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. May TC. Aring pares niya, one problema sa ikayong lawas. Santon Plus lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor kag anti-cancer nagahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga cyst, goiter, breast kag ovary prostate enlargement anti-dengue nagabulig man sa pag-normalize ang platelet kag madamo pa. That is why ginarekomenda ta sa inyo santo akod man sa aton immune system kag ang importante madamo ka man nga makuha nga bitamina kag minerals gikan sa santo sol kag ining duha ka mga produkto amo gining nami nga parison ninyo no plus kung ining mga inuras ti gabatsyag na kung kaysa sang katuyo pero mas manami kung tiyempo kay 100% mangosteen kag suya ini mga kaksyon. Santon plus inflammatory para sa ikayong lawas naton kag luwasin na mayara man ining antioxidants vitamin C, vitamin E kag beta carotene. Santon manami diri anti-aging, balancing blood sugar levels kag batok sa mga balatian ilabi na sa diabetes. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Isa pagid Malakay Finance Corporation kinanglan kamo house and lot, property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City. Malakay Finance 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras, daligid lang standby mga kaaksyon na manumbalik kita sa diligid namang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingin ang makini, joy this. Ayos, mayong pagpamati lang sa kay Dinis Tuhaw Sase, dira sa Barangay Balabag, La Carlota, no? Dinis Tuhaw Sase, kag may lang pag-monitor man kay Susan Rano, no? Susan Rano, Aksyon Rex, aslang ko san o manughatag sapman diri sa alihis. Daway pagid madam, no?
Daway pagid kay dogin na. Ayo, ambot madam, no? Madam Susan Rano. Daw hindi ko kapihugid kung saan ugid manugatag dra. Kore bidaha, mayo lang nga pag-monitor dra sa Kuwait kay paring Aldrin Limaco kag kay Mrs. Yadra kag sa tanan nga mga kaberks Ninas Rose dra sa shopping, no? Ariel Kabatak, may lang nga pag-monitor kay Arsim Kabatak, Giancarlo De Leon, Robert Ricasa from Ariel Kabatak sang FG Village La Carlota, no? And Marlene Diaz, may lang nga pag-monitor Marlene. And kay Mama Jeanette, may lang nga pag-monitor, no? Kay Ernesto Regazzo, may lang nga pamate sa Barangay Hagimit La Carlota. Kay Nini Regine kag kay kay Rex the Third. May lang nga pamate. Kay Eric Benuelo, no? May lang nga monitor Eric Benuelo. Dra sa Valenzuela City. Great lang si BB Boy ko happy second birthday Emerson John Binuelo sa Barangay Pandanon Morsia kag pamilya Sarmiento da. Salamat gid. Jocelyn de Libon Dispoho may lang pag-monitor nila Tarosan kay Marian Hinovia may lang pag-monitor Marian and Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati sa Celine Homes, Barangay Estefania, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Idi Laos, good PM lang, no? Kay Nanay Isabel dira sa Cantong, Victorias. Kay Lisa Montecastro, may lang monitor sa Doha, Qatar. Tamiyaw lang sa iya pamilya dira sa Himamaylan sa Proc 3 Barangay 4 Banga 13 sa pamilya ko Narciso family sa akon bana si Jomer kag sa duwa ko ka mga bata si Justin kag Jesse. Mayigid nga pag-monitor Lisa Montecastro. Kay Andrea Amanda Jaime, may lang nga pag-monitor Madam Andrea Jaime, no? Dira sa area sang Mansilingan. Kay Jocelyn Acivita Olak, may lang nga pagpamatiman Elizabeth Kasuyon, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, no? Kay Susan Ansan, may lang nga pagpamatiman Iliterio Parcondayon, good PM lang. Tamiya lang amaya sang happy birthday kay Master Sergeant Eleuterio Dayon. Damo gid nga salamat. Ayos, Iliterio Parcondayon. Dennis Richard Tibor Roma, may lang nga pag-monitor sa Roma family sa San Enrique. Kag happy 79th birthday kay Lula Philly, Great Commissary John Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Manilo Kias, may lang nga pag-monitor kay Dinisong Gahid, no? Philip Lorente, may lang nga pamate. Gian Resisio, kag paring Roger Montalvo sa Shemaros Wine Center. Kay Chirek, may lang nga pag-monitor Chirek. Kay Eric Rojo Asyado, mayong udto lang sa Quezon Metro Manila. Sa lalakitiyan ko sang kadlaw sa inyo nga duwa kahapon ni Aksyon Eric. Natamyaw ko lang da sa pamilya Asyado Rojo Kanyada Magdato Mulase Magsiko kag pamilya kunanan dira sa Barangay Pandanon Silos Morsia. Ayos kay Ros Matos, may lang nga pamati Ros Matos kag sa ininse ko. Di ko maintindihan. Watching diri sa Japan, patamiyo lang pamilya Morata sa Pontevedra. Ayos, thank you so much. Mia Guarino Dimi, may lang pamati dira sa Paglaom Village, pamilya Guarino. Ayos, mama ni Ningya kag si Boy Guarino. Kagawad Imbongjo Campo, may lang pag-monitor dira sa Maaw, no? Sab Anotse, mayong udto boss, long time no see. Thank you so much, Sab Anotse, no? Okay, kay Heaven, kay Merlin, kay Prince Tara Jero. Ayos, kay Karen Badjan Kiamko, may lang pag-monitor, watching live from Silay. Hay lang kay Nanay Merlita, Mark kag Eren. Ayos, kay Rodney Harder, kay Bibi Robles Argilies, watching from Dubai. Thank you so much, Gid. And Manjo Arnijo, may lang pag-monitor kay Dan De Los Santos, Hernel Tenerefe, kay Bukol Umanya,
Arcon C. Tuvida, Larry Bayot, kag kay Boss Guapo Ray De Leon. Kay Darin Rose Alcantara, may lang pag-monitor, tamiyaw lang pamilya Alcantara dira sa Barangay Maaw, kag pamilya Tales sa Barangay Lagasan, Bago. Ayos, dagang salamat, gid. Sige, daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa diligid lamang madugay. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Timog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:39 aton oras. May lang pag-monitor kay Kagawad Joffred sa Pantag kay Kapitan Chad Feria. Kuri kagid Action Rex Puerte gid ka sol balasol gid si Villa Fuerte. Ala na kay Kagawad Joffred sa Panta. Amo tong sa kay Villa Fuerte kay na nga una tang imbukadang balita, no? Paring ala na bales kag Josing Topas ga monitor man ho dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis, no? Kay Anje si Ling, no? Ling may lang nga pag-monitor dira sa Baguio, no? Pakibati daw ki Bilin Rosales at Pachico family, tuwang-tuwa sila sa iyo taga Baguio. Pinanood kanila ngayon. Thank you so much, Ling. Ayos, sige kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba. Balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa palayag sang Philippine Army nga nagahulat pa sang implementing rules and regulations sa pag-umpisa sang anti-terror law karon sa gabi. Kag base kung may update ng Sipalay, PNP, parte sining natabo nga paglutang naman to sa isa ka persona to. Hibaloon tabi web Aksyon Alvin Graba sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Sir Rex, nagahulat pa ang mga katapos ang Armed Forces of the Philippines, especially ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army, sa implementing rules and regulations, no? Nagikan man sa sining laying Republic Act 11479 kung ining anti-terror law apang sunod diri kay 3rd Infantry Division sa Philippine Army spokesperson nga si Major Senon Pansito. Handa naman ang ila sining hanay nga ipatuman ang ining batok sa mga quote-unquote terorista nga nagapanggamo sa mungsod. Nawadugang pagid diri ni Senon o ni Pansito nga sa karon kay komo wala pa ang implementing rules and regulation o kun amo ni ang pagsulundan kung paano i-apply ang ini nga lay, medyo suno sa iya crucial ang ini sa ila, especially sa mga law enforcement sector like PNP, AFP kaga iban pa inabangod ng wala pa sang klaro o kung wala pa nila nauyatan ini mga provisiones o kung mga guidelines nagikan man sa national o AP sa national headquarters. Pero isa lang ang ginpasiguro nila diri Action Rex nga sa piyak sang sining lay positibo ang ila sining pananawan. Number 1, peace and order para sa pungsod Pilipinas. Kag ginpromesa yaman Action Rex, ginpromesa man sa Philippine Army nga hindi sila mga bayular sang sini nga lay kag sa baylo himuon nila ini nga ehemplo kay igapatuman lamang nila ang ining peace and order kag ginpromesa man sini nga hindi ni sila hindi ini makahatag sang kahadlok sa pumuluyo. Bangod sunod siya nga nagabase lamang sila sa lay against terrorism nga ang ining terrorismo rather nga madugay na nga nag-exist diri sa pungsod sang Pilipinas. Kangay sining ginahimo sang Abu Sayyaf, ang rebelding New People's Army, pero on the part Action Rex kaya sa giklaro yaman sa mga progressive groups, sa mga magapatigayon, magahimo abi sa mga protest actions, as long as nga hindi ini makabayular
sa tawhanon hindi ini makabayular abi sa pananawan sang terorismo ti wala man sukuno sang may malain suno sa iya. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Major Pansito. Kami po ay nangangako sa sambayan ng Pilipino na hindi po magkakaroon na paglabag ng anti-terror law, pero kailangan namin talagang ipaintindi sa aming hanay as we professionalizing our ranks na hindi dapat tayo maging source ng pangamba ng taong bayan, bagkos ating gagamitin ang batas na ito sa naaayon sa intensyon, which is to promote the security and peace and order dito sa ating bayan and to do away with the terrorism who happens to be a threat of this country for so long. Itong mga frontliners katulad po ng bayan at iba pa pong sektor, kung magkakaroon sila ng demonstration, baka patungan sila at kasuhan ng terorismo. Malinaw naman po yun sa batas na ang any dissent-based government is not a form of terrorism. Kung sila naniniwala na hindi isang terroristic activity ang kanilang ginagawa, din huwag silang mangamba. Kami po ay kaisa ng mga mamamayan na nagpapahayag ng dissent. Ang sa amin lang po is dapat yung dissent natin is walang pagsuporta doon sa terroristic activity ng any organization. Welcome po yun. Aksyon Rex ang pahayag din ni Major Pansito. Update Aksyon Rex atong natabo nga shooting incident sa Kambugiot, syudad kabarangay Kamindangan, syudad sang Sipalay. Ano to? Kampugiot? Kambugiot. Sa sitio Kambugiot, barangay Kamindangan, syudad sang Sipalay. Ang shooting incident natabo alas 5:45 kontak na sinina mga kaagahon. Din ang biktima diriging kilala kay Reynaldo Takipan, 43 anyos. Nagapuyo sa amuman nga lugar. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Sabando, ang hepe sang Sipalay City PNP. Ang ining biktima gali Aksyon Rex ang naghalin sa ila sininga puluyan abi nagjogging patulong dito sa iya sininga piguri. And ginistoryahan niya ang iya sininga mga tinawo dito and more or less ano ning biktima? Negosyante ni siya Aksyon Rex ang iyang negosyo livestock kag buy and sell sang baboy kay may pigiri man ni siya diri Aksyon Rex, that is why yes nga negosyo is livestock pigiri abi and isa diri Aksyon Rex sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Sabando, isa sa mga motibo sa pagtiro sa biktima tubtob sa mapatay ini isa diri ang negosyo, ang anggulo abi sa negosyo, ikaduha nga may love triangle diri Aksyon Rex. Kaya suno sa iya isa ka may na diri Aksyon Rex na balang babayi. Kaya ang iya sini nga konsubong ginatiniran puluyan sang iya sini nga live-in partner. Iniya ba si Aksyon Rex sa pagpapahayag kuno mo personal ni ni Sabando. Ari Aksyon Rex portion lang sang pahayag ni Sabando. Pangalawa yung may balita na marami siyang chicks, no? Allegedly, ano? Ito ang nag-address kasi ng investigator natin, hindi naman din chismis, pero yun ang nakuha ng investigator natin. Dahil ayon sa balita, kahit na may asawa na, sinigawan niya Yun ang kwento Aksyon Rex, yun ang kwento isa sa mga ginalantaw diri ang anggulo sang love triangle. Kaya bisan may bana na siya, may asawa na siya. Why man gin hold up? Why man gin hold up Aksyon Rex? Ang relasyon yan may pangabuhi man? Gina-imbestigaran pa nila Aksyon Rex kay wala nang madugay nakapatawag kita kay nag-istorya kay hiwa pa lang nila Aksyon Rex ginabalay pa nila pero kati siling ko basi pwede na bisan inisyal lang basi makakuha man kita sa dugang pagidiri nga mga impormasyon Aksyon Rex. Sige. Balita reports ang gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin,
Katuanta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Balay kag sari-sari store ho, ginsulod sang Kawati. Suspect nagpangawat sa puluyan na dakpan. Hindi marisin niya. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Amo gani. Kaya ang suspect ni nga subragid ka pagpangawat sa puluyan uli dakpan gid. Amo gani nang resulta sa kapasulod sa bulan sang tikiriwi, no? Amo gani man. Nagkiriwi ang ilang mga tingkoy kag nagasulod sa mga balay kay di la balay. Mo nang kwan serbit ang warning. Gani man. Tapos ay matag para mati bala Axorex. Na kung gabi kagahon medyo kamay lang pag-ulo alikmat, no? Ay hindi gid magtulog gid asin tulog Oo, kung may nagalinagapok na kag may nagalapak-lapak na balikid kay medyo tika-tika sa bintana. Pwede man paurabugan mo dayon aton imo lang nao. Hindi man siguro. Medyo tika-tika lagi pa pala may armas Axorex. Gani man. Labi ko sa mga kabatan may mga gunman kung kinamong. Medyo hindi lang maghatag kumpiyansa. Laban. Pero panilag lang kag hipala sa pamagi. Na magpapatsag sa ilang may tao kag may nagabugtaw sa mo ng oras Axorex, no? Ikaw magtulog ka medyo roligmat ka kita. Ati ka galigmat gikoy ka murarat lang na gani matako hasta magaga. Well, na gani ka tulog na gabugtaw na lang tanan. Ay tuod ka. Laban Ay, Rex. Amo na ning sitwasyon subong matulog ka pa imo pamuraratalan ng kalimutaw mo. Importante may kape. Rex Cantong, you're the man. Ayo di purma. Do hindi amo. May lang ang pag-monitor na paring Nono, Nono Agisando. Siya ka ba sex pa rin, Nono? Uy, always monitor kay kung hindi mag-monitor di paslong Ayo di purma. Hindi pa rin, Nono. Masarap ang unang-una yun Ang pangalawa, baka masarap pa yun. Ayo di purma. Timing gid no? Timing gid. Sabado, Domingo, buwas. Kanami. Kapin pa kung may ginaluto-luto ka. Oo. Mits gid no? Mananam kag masarap ang pagkain mo, no? Kung mayroong mga malalaking crab doon sa Ayo di purma. Sa Laimes. Amo gid daw. daw. Lagko na tuguro subong mo. Lagko na tambor ko pre nuno. Mata-mata na pre. Mata-mata daw mo tiyaga mo daw may hawla sa Ayo di purma. Mata-mata na pre sa buwag, no? sa sagwa. Sa buwag gid. Kagipadala diri sa Bacolod kay Aksyon Eric kay Aksyon Rex, no? Laban. Si pare Manuel ko ka monitor man sa ato, no? Ay Sir Manuel ko. Dala sa Dakbanwas ang silay. Yes, birthday ka Aksyon Rex. Birthday away sa nang imbitar. Ayo di purma. Aksyon Eric, Aksyon naman sa Aksyon hindi ko imbitar kasi social distancing. Ati way man kaso yang putos siya. Ayo, gali na ko way man distansya, no? Way man na distansya. Galupad man Ayo di purma. Galupad bisan late lang basta ara. Ate ka monitor si pare Manuel ko da note dyan na naguro. Oo. Domingo, pero di ka mapadala kay way kami da. Buwa sa Lunes. Para ka daw mas mayo, no? Ang tirada ni Axorex. Di nasa sa Silayaw? No, sa city proper na sa Axorex. Sila lipat lang ko na daw Mambulak. Mambulak? Alapit na sa kuwan sa Mambulok. Ayo di purma. Mambulak o kung ginalaran si pare Manuel ko. Ate kung ginalaran niya, sigurado da mo na da mga fish. Oo, daw may aranda nga dakaran ano? Oo. Daw kung daw native na mo. Oo. Ang karan anda sinang pare Oo. Kung may aranda pare sa Lunes na lang pare, di lang buwas, no? Ayo di purma. Ginapasan ano ba? Lagi na pa padala ka buwas, no? Sa Lunes lang. Basi si Aksyon Alvin na ding masalo lang. Ati saramihay kita nga doon.
Mayarana, paglalabas sa gabis pari Alvin. Oo. Titiraho niya gina. Mayarana pa sa buwas. Opo, sige sila nga mga Haranista. Okay, mga biyan. Alright. Oh my God. Dumayong signal mo subong, ay kaguro ka patungay. Why kito pag-uning antena kung si Rex mo? Ate God, amo na yung sakto. Antena ni nga pwede mo mahimo nga bunit. Amo na sa kalwa ni Kapchad? Ayo do purma. Ni kagawad jo Fred. Piyo mo. Pwede ni mo bunit mo. Mamunit ka pala sa kwan. Laba daw pala munitan gali na. Laba ni nga sa antena, no? Pwede mo ni mahimo nga bunit. Pwede mo man mahimo nga singit. Bunit kag singit gali na. Ang purpose na. Pwede na pagsingit sa tipa, no? Ayo do purma. Hindi amo. Laba ni nga kuan ni nga lawit eh. That's why nga nangin maayo ato sini nga signal kagway kita nagakabit-kabit kag nagapagod. Amo nang maayo da, no? Yes, Aksyon Rex Cantong, ha? Balita. Sakto gid. Timing gid. Thank you gid. Salamat kina sir. Ayo do purma. Hindi amo. Sabado man subong atin ano ning balay ni kag sari-sari store. Ating balay niya nadakpan gini magsulod nga kawatan ni Duan Slak Bilog. Si Jo Marie de la Cruz kag si Luisa Mondihar. Kay sila mismo nadakpan ni isang aktos nag-iya sang balay nga nagapangawat aksyones kag nakuha ining 3 ka mga units ang cellphone kag isa ka relo suma total mga 31,000 pesos ini ang bili sa Bulig sang barangay Tanod sa barangay Patakuling kag nagresponde rin kini ng station number 6 nadakpan ining si Jo Marie de la Cruz kag si Luis Mondihar nga karon sa bahin sang custodial facilities sang station number 6. Mga kawatigid man isla? Oo, Aksyon Rex, amo na sila. May record man eh? Ginalabor check pa sa police station, kaya may mga record sa ibang police station, gina-background check pa nila, kaya base bila may mga record man sa pagpangawat, Aksyon Rex. Gani man? Kaya tinadakpan yung duhamong, gina-check pa nila, ni kung base may kalatanan, sila sining pagsulod mo man sa isa kasari-sari store niyo, nga ang suspect ito, madakpan. Hindi mo na sila magliwat kundi kuan mo magka-sample bla? Gani man kayo ni sari-sari store niya ni ila store daw sa may circumference road takulin man ni Japon. Elime Monreal di ang complainant. Gisulod niya ang ila sining sari-sari store ning roll up door ni Blaster Rex. Gin ka utod ni kagin lokit ni ang padlak kadto ginalsa nila gamay la black sorry siga makasuot bata gid mo sini gani ni police sergeant police senior master sergeant Clemens Mabugat hindi aksyon na suspetsyo namon bata niya nagsuot pero kay kagamay ang gid sang giha blaka roll up mga bata pa man isla mga bata pa man eh basi sa tsura ng grupo. Basi may mga edad-edad naman, no? Mga gangis pa ng mga tsura, actually. Mga astig ang mga tsura, no? Pero ito mo na sa sari-sari store, grapatian, bata niya nagsuot, kag may ara ng guro dako, o dalag ko, ang mga suspect, nagaulat na mo ning gadaho, sa ginakuha to nga mga item sa sulod sa sari-sari store sining bata na actually. Mga 8,000 pesos nga casting nakuha, binta, kag inugbayad pa gali ko sa kuryente. Kag may mga rem sa sigarilyo nga nagaladula sa ginimbistigaran ini ni Police Senior Master Sergeant Clemens Mabugas. Diary sa ato siling interview sa Aksyon Radio. Bali, kikipit-port naman na yung samon, Rek. Anang pastada siya na, Rek. 6 o'clock na diskubriya na sang mata sa tagiya, bla, talay lam na storm. Tingko ba, ang 3 kapadlap. Tapos naging bend lang may bla, ginunat lang na ang roll-up. Kay ti kurtingan na sa bata to sa tagiya. Ito gambay lang na tao. Probably may nurong ang manyover pasulod. Wala kita mablig niya, bilog mo. Gamay lagi niya masuhutan yung tukon ng tao mo. Pata lang kita yung pasibol na makasulod sa roll-up. Ginangat lang sa plang masuhutan lang sa plang. Tapos yung kwato nila, nagbayad sa siniko yung binta. Mga pilato borles? Akorde sila, yung kwato, nagbayad sa siniko. Pitika sila nga coins, bla, kag mga 21. Kaya mo madikterya, mga morles, mga 1,000 mo, no? One of the guardia or CCTV? Ang pinakabos yan eh, Rekabaloka, may CCTV, yun ang store. Yung patay sa ilo, yung wala yung ginon. Basod sa kasang batay, yung nga may CCTV, dyan sa belt-in ang ilang store.
office ng Iloy, iti wala kami tuwang po na. Kung mo, posible bata ang nagsulod. Amo na ako din niya sa assessment ang bata ka kumplena, ang tagiyang bata ka kumplena, ginabla nga. Basta kayo itong gamay lagi ito na makaigong. Kung tao, hindi kito kayo sa rulap. Oo, so naging bingat silang gamay. Mabalik yung palo, sige nila yan, tatlo ka padlap, yung dala nila gani. Pwede ka sila kasulod, sige tungkol niya bakod ang ilang rulap. Posible, isa lang ka bata o damo nga bata ang nagsulod? Kung siya, siyempre, may kung taon may retreat ka daw, kaya sa gwa, daw kaya sa gwa. Kaya mga bugas sila, wala nila mapagwa mo ang nakuha na sigarilyo, lang may mga red na sigarilyo, kasbe mo lang ito eh. Why na iban? Why na iban, kaya wala yung pintahan to, natungtong na sa lamisa, kapos lang ito eh. Amutong away naman sila, nagkuha sa mga bugas, so kayo, kakuha naman sila bintang. More or less mga nanagid oras kayo sulod din. Ang tropa, nagpa-check pa da kay COP, 12:30, nagpa-picture pa siya tubang, sila sa ngikawatan, 12:30, tapos ang pag-aon, before mo itong kapat, nakalibot, manda, more or less, mga 3 or pasaka, giti. Posible, kung bata kayo na nagsulod, posible may upod ni. Ako dyan, may posibilidad nga mga Ayos. Kaya kabalukan, kung ang tao mo may Police Senior Master Sergeant Clemens mabugat ang investigador sa Station Number 6 Aksyon Rexa. So inenteran investigaran pa rin sa Station Number 6 kag nag-check sila sa dugang nga mga detalye kung may mga description gi mga makuha sila kay kaya ito problema ang guway dira sa CCTV kay napatay at a time sa matabo ang insidente. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon na Rick Bulig report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, la una impunto. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands. Safeguard. Wash hands. Safeguard. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? Apat, Please be approved. If symptoms persist, consult your doctor. Bisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Standby anay sa report sa aton sining mga out-of-town correspondents. Siya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen. Piyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sa Evergreen? Ang kulang ginadugangan, nagapanubo man sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. No? Nagadugang man sa supply, isang kakulang sang vitamins kag minerals. Makabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto, equality products, ang Doc Hico Health Food Center, Evergreen Drugs Administration kag mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya nga malapit sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sa ikayong lawas para sa dugang sining kasayuran. Mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen ini sa Our Lady of Mercy o sa 978 Pharmacy sa Siyudad Sang Sagay kag Siyudad Sang Cadiz. Mabakal man sa Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz City, St. Veronica Drugstore sa Cadiz, Botica St. Rox sa Victorias, St. Anthony Drugstore sa Kingtown, Victorias kag sa Cresmar Pharmacy sa Barangay Bata kag Lisa Tan Drugstore sa Barangay Sumag. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. Ayos, sige. Ganto ang tanang balita, gikan sa kaaksyon Tomon 40, gikan sa siyudad Sang Cadiz. Ini may kang tanan sa COVID-19 patient sa Dakbanwa Sang Sagay. Naglabot sa 18. Samtang 6 naman ang nagka-recover. Unahon tanang balita ni Aksyon Tomon 40 sa Dakbanwa Sang Sagay. Sa detalye, Aksyon Tom.
Yes, sa Aksyon Rex, isa naman iya ka COVID update dire, COVID-19 update dire sa siyudad sa Sagay. Kumpirmado 18 ang mga nagpositibo kag may ara iya nga anom nga naka-recover sini kag ang PUM 129. Ang ika-15 Aksyon Rex nga pasyente 28 anyos, lalaki residente sa barangay Fabrica, Elisay, gikan iya sa may Manila kag nagpositibo ni kag arasubong sa may AB Magalona Healing Center, ika-16, 45 anyos, lalaki, residente sa barangay Mugan, Baybay. Ilisay man, gikan niya sa may Santa Cruz, Manila, asymptomatic kag subong araman sa AB Magalona Healing Center. Ang ika-17, 28 anyos, residente sa barangay Colonia Divina. Ilisay man, gikan sa Makati, asymptomatic kag subong araman sa AB Magalona Healing Center. Ang ika-18, 21 anyos, lalaki, residente sa barangay Paraiso. Kag Ilisay gikan iya sa may Imos Cavite, asymptomatic ug subong aral man sa Ibi Magalona Healing Center. Amo ning madul naton ng mga balita COVID-19 update gikan diri siyudad sa Sagay. Aksyon tamang protein report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte, balita gikan sa Lakban Wasang Sagay, kadtuanta ang kadi si Aksyon Roger Gotibon standby. Ini may kangtanan sa parayag ni Lieutenant Colonel Robert Mansuito, nag-confirm nga ang isa sa ila sining nadakpan sa bypass operation, utod sang pulis. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Aksyon Rex, i-confirmar ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga ang isa sa nadakpan sa bypass operation kahapon nga si Christopher Yu may ara utod na pulis kag aside sa siyudad sang Sagay. Upod sining barangay Kagawad o conformer barangay Kagawad nga si Rini Dulutina, nakuhaan sila sa mga 60,000 pesos nga bilis ng Cebu sa bypass operation gipatigayon kahapon samahin sang asin na Payhom, Barangay Burgos, Siyudad sang medyo pamilyar kita, no? Dito mo kita din sa Sagay una. Kag ang atag lang may patigayon ng mga nawang naging before, no? Kag kabadagid ka na mag-impact na before pa. Tapos kita mo, higit na ito na tundan, nagbalik-likod, no? Kag bisa na ano, pamilyar kita sa subject ng ortodya. I don't know lang kung anong status siguro, no? Kung inali dala, no? Korosyon sa pagbayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito at pag-file sang kaso naman sa palabuton pa nga Lunes. Report ikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gultim report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluwantang Central Negros sa siyudad sang Bago. 31 anyos nga lalaki ho nadakpan sa bypass operation. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor gikan sa siyudad sang Bago. Aksyon Pers. Yes, Aksyon Rex, ang Bago City Police Station sa pagpamuno ni Police Major John Joel Batos-Batosan, Chief of Police sang Bago City, upod ang Drug Enforcement Unit nag-conduct sang bypass operation mga alauna sang hapon kahapon, July 17, 2020. Dakop dire ang isa ka persona nga gingkilala sa kay Michael Dalida Tamasis, 31 anyos, single, kag pumuloyo sang Purok Esmeralda, Barangay Poblasyon, Bago City. Na backline sang atong Porsche buyer ini si Michael Dalida sang isa ka hit cell transparent suspected shabo, kag na-recover pagid sa iya ang isa pagid ka hit cell transparent suspected shabo. Bali duwa ini siya kag isa ka tag 100 piso bill, 200 pesos nga amo ang bypass money. Kag na-recover pagid sa iya position control ang 235 pesos nga nakalain nga dominasyon. Aksyon na Rex. Karon ini ang suspect na hunong karon sa custodial facilities sang Bago PNP kag nagaulat sang kaso nga ipasaka batok sa iya. Report live gikan dire sa Bago City para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang Bago. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 9 ng atong oras, dalig lang matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa dirigilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape. Tinugsang probinsya, kamatuuran, ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan, padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan, padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon BBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 16 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad may lang nga pagpamati sa kay Dino Alik, kay Bibi Gregorio Yolo dira sa Don Salvador Benedicto, kag kay Bro Kirkjan de la Cruz, kay Anthony Jones Tabulong Havilio may lang nga pagmonitor dira sa Banwa sang Kawayan. Ang iban pang mga talamyawon tapalunisan talang iniya. Kaya hindi kaya sang power staff. Sige, kailangan lang ako sa tiyempo. Sining bahin mapag-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa Sabado nga edisyon sa Aksyon BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life, iga sunod sa diligilamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,